Las 6 en punto, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang oras Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw Sabado, Enero 2, tuig 2021. Ako ang inyong tag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Mga biktima sang pagbaha sa syudad sang Victorias kag sila'y nakapauli na sa ila mga balay. Ginaligar stray bullet nagtupa si sa kabalay sa barangay Villamonte. Sa balita national, siyam ka mga pulis ngimbolbado sa pagpatay sa 4 ka mga soldado sa hulo ginkakas na sa serbisyo. Estados Unidos nalakip na sa travel ban angot sa bagong variant sang COVID-19. Sa balita international, Afghan journalist patay matapos ginambush. Sa sports balita, Clarkson sang Utah Jazz ginpapanaugan sang penalidad bangod sa pagkontak sa referee. Kag sa naman nga showbiz balita, P. Awards back kag Jeremy Johnson, isa na katuig nga magkarelasyon na. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Radio. Action Radio Philippines, Standard Time las 6:05 kagkaron sa litalinasang mga balita lokal. Nakapauli ng tanan nga mga residente nga ginpang-evacuate sa may syudad sang Silay matapos nagluntad ang flash flood o kung pagbaha sa atong Desyembre 31, 2020. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Alexander Munoz, ang pamuno sang City Disaster Risk Reduction Management Office sa syudad sang Silay. 13 ka mga barangay ang apektado sa pagbaha kung sa diin may 1,600 ka mga individual o kung 600 ka mga pamilya ang naapektuhan. Suno kay Munoz, base sa ilang assessment, kada pulo ka tuig may nagakatabo nga pagbaha sa syudad. Sa pihak nga wala man sa may na-monitor nga bagyo kag hinali na lang nga pagbubo sa mabaskog nga ulan. Nagpahanumdum si Munoz sa mga residente labi na sa mga naga-estar sa mahigad sang suba kag baybayon nga mangin mabinantayon sa tanan nga oras ilabi na kun magdamol ang ulan. Abo, no, kay ang amon assessment every 10 years ni. Tatlo na ni ka 10 years. Daw ka kakatabo ng experience na flash flood sa Silay. Uy, Natabo nga nagsigi ulas ang gabi hasta mag-aga. Mhm. So, may high tide to natabo sang gabi. Dapat yan si Alex Munoz, ang pamuno sang Bacolod o Silay CDRRMO. Samtang nakabalik naman sila puluyan ng mga pamilya nga gin-evacuate bangod man sa pagbaha sa may syudad sang Victorias sa Negros Occidental. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Victoria City Administrator Dino Acuña, 435 ka mga pamilya nga may 1,605 ka mga individual ang naapektuhan sang pagbaha sa Desyembre 31. Suno kay Acuña, 17 sa 26 ka mga barangay sa syudad ang ginbaha sa diin 7 sa Mayni ang lubos nga naapektuhan. Ini among barangay 1, 2, 7, 19A, 17, 13 kag 18A. Suno kay Acuña, nagpadala na sang bulig ang syudad sa mga apektado nga pamilya kag nagpasalamat nga wala sang may nasamaran o kun napatay. Ini nga trahedya isa sa mga gintalakay sa meeting sang City Interagency Task Force nga ginapamunuan ni Victoria's Mayor Francis Frederick Palangka subong nga hapon. I would like to believe wala na gid kay ginpanghing discharge na sila man nagapamilit nga pag-subside sang tubig luyag na nila magbalik para nga makasugod na sila liwat panghimos sa mga balay nila. So do wala na update ang DSWD. Nabatian ang tingog ni Victoria City Administrator Dino Acuña. Sa iban nga balita lokal, nagpa-record sa kapulisan ang 44 anyos nga babae nga sang nadiskubrihan sini ang isa ka slag sang naglupok nga bala sa likod sang ilang nga balay sa may Purok Isla, Barangay Villamonte, Ciudad sa Bacolod na alas 4 sang hapon kahapon nga adlaw, Enero 1. Sulod kay Police Station 4 Commander Police Major Charles Hiver, ginaligar sang tagreklamo nga nakabati ni sang lupok sa likod sang ila balay takna las 12:10 sang kagahon sang Enero 1. Ginkompirmar ni Hiver nga ang nakitaan sang tagreklamo isa ka slag sang naglupok nga 9mm nga bala. Ginpahayag man sang tagreklamo nga ila pader nga may igo sang balang nga naglapos pa sa isa ka metal sheet. Wala naman sang nasamaran sa mga insidente. Suno kay Hiver, hindi pa makabig sa kakaso sang indiscriminate firing ang insidente o kon biktima sang stray bullet ang tagreklamo, samtang na nagapadayon pa ang investigasyon sa kapulisan. Yara na sa kustodiya sa kapulisan ang slug para sa nagakaigo nga disposisyon kag examination. Sa dugang pang nga balita lokal, nagapakig-angot ng kapulisan si Dalam sang Police Station number 2 sa pila ka mga nagapanag-iyasang establishmento komersyal malapit sa may Purok Sigay Barangay 2 sa syudad sa Bacolod agud mausisa ang mga CCTV camera
sa paglaom nga makita sa kamera ang motor riding suspects nga responsable sa pagpatay kay Jomar Pahamutang. Sunod kay Police Captain Leo Stopang Happy sa Police Station number 2, dako mabulig sang CCTV sa investigasyon sa pagkilala sa duha ka mga suspect nga nagluthang sa biktima. Suno kay Stopa, ila naman ginpadala sa PNP Crime Laboratory ang anom kabasiyo sang kalibre 45 nga nakuha sa lugar sa insidente agod ipaidalam sa ballistic examination. Nagalaom naman si Stopa nga magapakita sang kooperasyon ang live-in partner sang biktima agod mahibaluan ang motibo sa pagpatay. Ballistic examination sa na-recover naton nga mga empty shell kag ang slag dito sa PNP Crime Lab. Kag so far ang aton nga investigator in case nga conduct man sa iyang investigation with regards sa pag-establish sang identity sang aton nga motor riding suspects. Dapat yan si Police Captain Leo Estopang Hepes ang Police Station number 2. Sa katapusan nga balita lokal, pagatalakayon nasa sasyon sa sangguniang panlalawigan ako ni SP sang Negros Occidental subong nga tuig ang plano nga pagsaylo sang Kapitolyo Provincial sa propiedad sang probinsya sa Bacolod Silay Airport Access Road, Barangay Efehenio Lizares, Syudad sang Talisay. Suno kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, isa ini sa mga agenda nga pagatutukan sang SP sa pagbalik sa regular nga sesyon subong nga 2021. Dugang pa sang Vice Gobernador, wala siya sang may nakitaan nga problema sa mga plano ilabi na ang pagsaylo sa kapital sang Negros Occidental humalin sa may syudad sa Bacolod pakato sa may syudad sang Talisay. Una dirigin pahag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga kinahanglan lamang sang 3/4 nga boto sa mga miyembro sang SP ang pagsaylo sa kapital sang probinsya. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Lasay sa 11 Action Radio Philippine Standard Time ang detalye sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sang DTX 500. And Happy New Year sa mga ka-aksyon namon. Madamo gid nga salamat sa pag-upod sa mga evening newscast karon nga Saturday night mga ka-aksyon. Happy New Year, kamusta ka mo dira? And welcome na sa inyo sa pangalagad Aksyon Balita Evening Edition. This time, i-check nato ang aton sining comment section sa aton sining Facebook Live. Sa sining mga tinion, by the way, makitaan man kita sa YouTube channel sa Aksyon Radio Bacolod. I-search lang Aksyon Radio Bacolod and syempre sa www.actionradiobacolod.com.ph. This time, katuan natin ang comment section sa aton sining Facebook Live para abi-abihon kag i-check ang attendance sa aton sining mga ka-aksyon. And good evening lang kay Ma'am Jean Oy, Sir. Good evening, Action Dale. Present from Singapore. Hashtag Happy New Year 2021. Madamong nga salamat. Present naman sa aton sining pagpangalagad si Ma'am Elizabeth Malakagamala. Good evening and a blissful New Year, Action Day. Action Dale. Stay safe and God bless us all. Maraming nga salamat kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Si Thea Kim Eriman, good evening, Action Dale. Monitor lang ko din from Murcia. Keep safe and God bless. Thank you so much. Si Felinora Oliveros, good evening, Action Dale. Watching live from Barangay Robles, La Castellana. More power and God bless you sa mga taga Barangay Robles, La Castellana. Good evening dira sa inyo sa Tambis family dira, no? Madamo gid nga salamat and Happy New Year dira sa inyo. Si Miguel Nambong, good evening, Action Dale. Happy New Year. Watching live. Watching lang diri kami sa may Kabuga. Sige, madamo gid nga salamat si Miguel Nambong. Si Janeline Gonzaga Sarona, good evening, Action Dale. Happy New Year. Stay safe and God bless. Yes, stay safe. Hindi lang sa akon, kundi para sa aton nga tanan mga ka-aksyon.
And si Jelmar Jordan, good evening. Paki-greet na lang ang pamilya Jordan. Diri sa may good evening Action Day. Monitor kami ni Nanay Isabel diri sa may Town Victorias. Happy New Year sa imo kag sa mga kaupod mo. Sige, madamo gid salamat kay Eddie Laos, no? Sige, kamusta ka mo dira matapos ang pagbaha dira sa may Town Victorias? I hope nga safe ka mo dira. Sige. Good evening Action Dale. Paki-greet ang pamilya Jordan sa may barangay Tinongan sa may Banwasang Isabela. Good evening sa family Jordan dira sa may Isabela. Salamat gid. And si Ray Lausa nakamonitor naman sa atong sining pagpangalagad watching live diri sa Manila. And si Sir Chim Pagran, Happy New Year everyone. Padayon lang ang pag-comment down mga ka-action sa inyong mga greetings sa pagpanamyaw. And after national news, i-check natin kung may mga bago kita nga greetings sa aton sining Facebook Live. Standby para sa mga balita national. Una sa Aksyon, Aksyon Radio. Lasay sa 16 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalinasang balita nasyonal. Ginpahalina sa serbisyo ang siyam ka mga polis ang ginaligar embolbado sa pagpangluthang kag pagpatay sa 4 ka mga Army Intelligence Officers sa may Hulusulu sa Hunyo tuig 2019. Ginkakas na sa kustodiya sang PNP ang mga anay polis samtang nagahulat sang warrant of arrest gikan sa korte. Sunod kay PNP Chief General Debol Sinas, wala na sa jurisdiksyon sang PNP ang mga anay pulis. Nagpangabay si Sinas sa Department of Justice sa kundi DOJ nga padasigon ang proseso sa kaso sang siyam ka mga anay pulis. Ginaabi-abi naman ni Defense Secretary Delphine Lorenzana ang iningatikang kag nagalaom nga ang PNP kag AFP ang may natun-an sa sininga insidente. Sa nibaloan na tabong pagpangluthang sa checkpoint malapit sa police station sa Hunyo 29, 2020 sa ang grupo sa mga soldado ang nagalagas sa duwa ka mga suicide bombers nga ginatudlo sa likod sang duwa ka mga pagpamomba sa Hulusulu. Una nga ginpahayag sa kapulisan nga ang mga ginaligar soldado ang wala nagasuksok sang uniform kag ginaligar gintayaan sila sang armas luthang nga nagresulta sa engkwentro. Samtang ipatuman naman sang BI o Bureau of Immigration ang travel ban sa mga alien passengers gikan sa United States o US. Umpisa tungang gabi sang Enero 3 sa tuyo nga mapunggan man ang pagsulod sang bagong strain sang COVID-19 sa Pilipinas. Sunod kay BI Commissioner Jaime Morente, ang US ang nalakip na sa listahan nga ipatuman ang travel ban base man sa mando sang Malacañang. Pero ginklaro ni Morente nga mga Pinoy kagang ila pamilya ang tugutan sa gihapon nga makasulod sa Pilipinas pero ipaidalom sa 14 dias ka quarantine sa pag-abot sa pungsod. Suno kay Morente ang mga alien passengers ang tugutan man nga makasunod sa pungsod kung sila ang maga-transit lamang kag dapat magtener sa airport. 21 na ka mga pungsod ang covers ang travel restrictions nga may na-report nga bagong strains ang COVID-19 nga nag-umpisa sa UK o kon United Kingdom. Sa dugang pangabalita nasyonal, ginaresto sa otoridad ang duwa ka mga turista matapos nga nagpresentar sang peke nga RT-PCR test result antes nga makasulod sa isla sang Boracay. Suno kay acting Malay Mayor Floribar Bautista,
Ang duwa ka mga turistang gikan sa Metro Manila kang nag-abot sa lugar sa Desyembre 29. Naibaluan nga peke ang dala nga test result matapos sa verify ni sa clinic sa Manila nga ginaligar amo ang nag-issue sang coronavirus test result. Ang duwa ka mga turista ang gin-quarantine sa Aklan Training Center sa Kalibo kagipay-dalong man sila sa COVID-19 testing. Natala naman nga kasuhan ang duwa ka mga suspect. Sa itong Desyembre 7, 6 ka mga turista gikan sa Makati City ang ginkasuhan man bangon sa pagdala sang peke nga RT-PCR test result sa may Katiklan Jetty Port. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time. Detalye sang balita international, sports sa entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. And we are back diri sa aton nga pangalagad online mga ka-aksyon. This time balikan natin ang comment section sa aton sining Facebook Live. Sa sining mga tinion may mga new comments kita nga nag-appear diri sa aton sining computer, no? So good evening and welcome once again sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga Sabado nga edisyon na sa aton sining pangalagad. And good evening lang sa mga late tuners pero naka-tune in, nakatutok sa aton sining Facebook Live karon nga Saturday night. Si Chim Pagran, no? Si Chim Pagran, Happy New Year everyone. Amo man si Roberto Roma, good evening. Si Thins Suarez Geeking, Happy New Year. Dali lang gid kay nagtabunan siya, no? Okay, si Thins Suarez Geeking, Happy New Year Action Radio. Update po sir sa mga lugar nga nabahaan. Thank you, no. So as per mga official, no, sa Silay kag Victoria City nakapauli na ang mga evacuees mga ka-aksyon sa nagluntad nga flash flood, no, sa tong kaagahon sang Disyembre o kon Enero 1 na mga ka-aksyon. Si Rogelio de la Cruz nakatune naman sa atong sininga program. Good evening dira simo kasi mo sininga pamilya. And si John Ski Aladin Villasis, Happy New Year. Sige, salamat gid. Okay, naubos na mga aksyon na basa ang tanan. Si Chimpengra na watching here in Pontevedra. Happy listening everyone. Maraming salamat sa pag-effort kapag sa pag-comment down kag pagpanamyaw ninyo mga aksyon nga ginpadala sa atong sininga program. And watching here at TGP Gatuslao, si Chimpagran dira sa area sang Pontevedra. And syempre, once again sa mga nagasluyag mag-support sa Aksyon Radio Bacolod, bangin kabayan sang Energy Funds Club. Amo na siya ang grupo kon club nga nagasuporta sa mga personnel kag estasyon, no, sa Aksyon Radio Bacolod. I-search nyo lang Energy Funds Club, mangin miyembro kag para abi-abi kamo sa mga officers nga nagahulat dira sa inyo. Wala bayad nga magpa-member mga ka-aksyon. And para stay updated kita sa mga nagakatabo diri sa Bacolod kag Negros Occidental. And by the way, sa may mga YouTube channel dira, sa mga Facebook live viewers naton gina-invite naman kamo, please visit nyo man akong sining personal YouTube channel, John Dale Salazar. John Dale Salazar. Watch, like, and subscribe. And don't forget as well, Aksyon Radio Bacolod. Watch, like, and subscribe as well. Maraming salamat, stay safe, and standby kita para sa dugang nga mga balita.
Una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Radio Philippines, Standard Time, las 6:25, kakaroon sa detalinasang balita international. Patay ang isa ka-Afghan journalist matapos naging ambush sa may Central Province ng Gore. Ang biktimang kilalang si Bess Mela Adel Aymaka, 28 anyos, kag-editor-in-chief sang Sada Gore akong Voice of Gore radio station na. Inina ang ikalimang media professional nga ginpatay sa Afghanistan sa sulod sang 2 ka bulan na. Wala sang militante nga grupo ang nag-claim nga silang sa likod sang krimen na. Ginkondena naman ni Afghan President Ashraf Ghani ang krimen kag nagpabutyag nga iya ginasuportahan o kung ginasuportahan sang gobyerno ang freedom of speech. Sa sports balita, ginpapanaugan sa NBA si Utah Jazz guard Jordan Clarkson sang $25,000 matapos nga nakakontak sa game official nagligan nga Bernes ining natabo sang naperde ang Jazz sa Phoenix Suns sa score nga 106-95. Si Clarkson ang nag-average sang 16.5 points per game. Si Clarkson ang nakampang mansadto sa 3 ka season sa Los Angeles Lakers antes nga nagkado sa Cleveland Cavaliers kagkaron yara na sa team sang Utah Jazz. Sa ato mga showbiz balita, isa na katuig nga magkarelasyon ang travel editor entrepreneur nga si Jeremy Johnson, 34 anyos, kag Miss Universe 2015 P Awards back 30 anyos, nagligid nga Desyembre 31, 2020. Ining unang ation nga konfirmar ni Jeremy ang petsa nga formal nga nangin magkarelasyon sila sang Pinay beauty queen. Sa Instagram post ni Jeremy, nagpost ni isang litrato nila ni Piyang isa na katuig ang nakaligad. Nabutang sa caption nga bangod sa COVID-19 pandemic, halos wala na dayon ang mga plano nila ni Pia sang 2020. Nag-comment naman ang Pinay beauty queen sa post kag nagsiling nga excited ini sa mas madamo pa nga adventures upod si Jeremy. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Las 6:27 Action Radio Philippines Standard Time. Hinyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, una nga Sabado sang tuig 2021, Enero 2 tuig 2021. Salawat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.